Sa Good Vibes, duga sang lubi pwede mahimo nga kalamay kag sarang mabaligya sa mataas nga presyo kag makadugang sa income. Paano? Yaring report ni Romeo Subaldo. Bisan diin, may makita nga mga puno sang lubi. Pero nakahibalo ka mo bala nga magluwa sa tuba kag langgaw, ang duga sang lubi pwede mangin source ng income. Pwede inihimuon nga kalamay. Ining duga nga ginakuha sa mga puno sang lubi, antes pa man mangin tuba, ginatawag ini nga apas. Ang apas, amo ginagamit sa paghimo sang cocoa sugar. Kung plano inihimuon nga kalamay, dapat antes pa mangin tuba, nakuha na ini. No, antes siya maging antes siya maging langga or antes siya maging tuba, no? Ang importante lang sila nga dapat fresh, no? Halin sa pagkuha sa mananggiti, pagpanao, kailangan priskagi kayong apas para maluto mo siya. Kaya kung hindi kag sumala ka lang sa oras, ay ang guwa siniis butong-butong. Ang apas, ginarekta butang sa kalaha nga ginapainit, tubtub nga mangin kalamay o kun cocoa sugar. Ang cocoa sugar, isa ka klase sang healthy sugar nga sarang magamit sang diabetic. Ang cocoa sugar is also low glycemic index, no? Manubo ang sugar content sini. Kung kumparar mo sa kalamay sa tubo nga 95, iniya ang iya sugar content 35 lang. So very good gini siya for diabetics. Kag may mga cholesterol nga problema, baw. Mga 30 minutos nga ginagalo sa kalaha ang apas, tubtub nga magmala, kag mangin kalamay. Kag pwede na magamit sa pagpangape. Kadamo sa nagapangitaas ng cocoa sugar, diri sa Peace Pond sa Barangay Inclaro sa Banwas ng Binalbagan. Isa sa ilang mga produkto among cocoa sugar. Mayara gikuno sa mga nagapangita kag nagabakal sa sini nga klase sang kalamay. Yes, kadamo gid sa market actually kami nagkakahuya na kung kisa kay tungod sa mga nagkalatabo bala nga mga bagyo sa naligan nga tuig, naguntat ang cocoa sugar namon do pila pa lang kami kasi mana nga nagbalik. Kay nauntat kay gingguba sang mga bagyo ang amon mga puno no, sa lubi. Ang demand sini is yung gusto sang health, gusto sang well-being, no, ginatawag wellness, no, health and wellness. Kag nanamian kay tungod makanubo-nubo sa ilang sugar intake, no, kay hindi tanan nga tao sa bilog nga kalibutan pwede mag-refined sugar. Gani, halos tanan nga parte sang lubi sarang magamit halin sa puno, pakadto sa dahon, bunga, pati na ang duga. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.